COVID-19 confirmed cases sa Iloilo City ang nadugangan sang 41 subong nga adlaw. Gani lokal nga pamunuan sang syudad sang Iloilo ang padayon nga nagaapila sa mga pumuluyo nga sundon ang ginapatuman nga safety measures agod nga matap na ang paglaptas sang virus. Isang barangay Rizal Lapu Sur sa may pinakamadamo nga confirmed cases sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo sa sulod sang duha ka semana, humalin Agosto 30 tubtob Setyembre 13. Nagdangat sa masobra 30 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa lugar. Gani amo na lang ang pagkabalaka ni punong barangay Wilson Aliona. Ilabi pa nga wala sini nahibaluan ang rason sang pagdamo sang kaso sa ila lugar. So far, hindi na-trace. Pero galing naglapta sa buong sungod sa contact tracing na contact nagsaylo-saylo. May 5 man ka mga barangay ang bago nga gimpaidalom sa surgical lockdown bangod sa kadamuon sa ila COVID cases. Padayon nga ginaduso ni Iloilo City Mayor Jerry Treña sa publiko ang pagsunod sa mga health protocol agod malikawan ang paglapta kag paglaton sang virus. Nagapangabaygid ko tani sa aton nga palangga nga pumuluyo siguro hunta nga gasunod kita sang minimum health protocols, ang physical distancing nga 1 meter, ang pagpanghinaw sang kamot, ang pag-usar sang face mask, kag mag-avoid sang mga crowds, no, kay dira nagahalin ang mga cases. Kag kung hindi man lang importante ang transaksyon, mas maayo nga magtener na lang sa panimalay. Ang pagsunod sa mga safety protocols ang hindi gid lamang makasalbar sang imo nga kabuhi. Hindi makasalbar man sa kabuhi sang imo isig kapareho, kalakip na sa mga frontliners. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.